Mga kautoran sa siningitiyon, mag-ugnanay naman kita sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Kagini makita sa 1 John na hunang 1, Kapitulo 2. Basahon ko lang ang duwa ka mga versikulo sa 18 kag sa 19, kag diri nagasiling ang pulong sang Ginoo. Mga anak ko, madali na lang ang katapusan nga panahon. Ginasugiran kamo nga mag-abot ang Antikristo. Kag karon madamo na nga mga Antikristo ang nagtuhaw. Gani aton may baluan nga malapit na lang ang katapusan nga panahon. Ini nga mga tao hindi gid matutuod nga mga katapo sa aton grupo, mo gani nga nagabiya sila sa aton. Kung matuod sila nga katapo sa aton grupo, kung tani nagpabilin sila upod sa aton, pero naghalin sila kag sa sini nga paagi matagid nga hindi sila matutuod nga katapo sang aton nga grupo. Aton paghambalan sa siningation, may kaangtanan na hanuod sang Antikristo. Aton permi mabatnian ini nga pulong, kag ini nagapaintindi sa aton nga ang mga tao nga mga Antikristo amo ang mga tao nga nagaupos o ko nagasupak, nagasubol, nagapamatok dira kay Kristo. Amo ina ang ginakabig kag ginatawag nga mga Antikristo, nagapakig-away batok kay Kristo. Pero diri sa libro sang 1 John, makita naton nga may nagkalain-lain nga mga pulong nga ginamit lang sa pagtawag kung sino gid ang mga Antikristo. Kag ang una nga pulong nga aton masapwan amo ini nga ang mga Antikristo amo ini ang mga tao nga wala nagakilala nga si Jesus amo ang Kristo. Ang Antikristo amo ini ang mga tao nga wala nagakilala nga si Jesus amo ang Kristo. Kung sa aton pa, ini nga mga tao wala gid nagakilala nga si Jesus amo ang Mesiyas. Ang pulo nga Kristo, pulo parehas lang na sang kahulugan ng nasiling Mesiyas. Sa matag nga pagkahambal, ini nga mga tao, ang mga Antikristo, wala nagakilala nga si Jesus amo ang ginpili sang Dios nga magakari sa kalibutan agod sa pagluwas sang aton mga kalag. Ang pulo nga Mesiyas kung sa aton pa ginpadala sang Dios agod sa pagluwas. Kag ginsiling nakon ngang pulo nga Kristo kag ang Mesiyas pulo parehas lang ang kahulugan. Ang kahulugan nila amo ini nga ang Mesiyas amo ang ginpadala sang Dios sa pagluwas sa aton. Ang mga Antikristo, wala gid iya nagakilala sa sila kamaturan nga si Kristo amo ang ginpili kag ginpadala sang Dios diri sa duta agod nga makaangkon kita sang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kalag. So ang mga tao gali nga wala nagakilala nga si Kristo amo ang Mesiyas, nga si Jesus amo ang Mesiyas, ang panawag sina sa Bible
sila mga antikristo. Kagaboy na mabasa dire sa versikulo 22 sa 1 John chapter 2 verse 22. Tilawan gid akon kag basahon, nagasiling siya dire. Sino karon ang mga butigon? Ang nagasiling nga si Jesus hindi amo ang Kristo. Kinatawag siya nga butigon, nagapakig-away siya sa Dios, nagaupos siya sa Dios. Ini nga mga tao wala gid nagakilala nga si Jesus amo ang Mesiyas o kon Kristo. Ang panawag sa ila sang Bible mga anti-Kristo. Okay, ang ikaduha dire nga makita naton nga bakabig nga mga anti-Kristo kung sa aton pa nagaupos, nagasupag kakaaway ni Kristo. Amo ini ang mga tao nga nagsikway sa Dios. Ginasikway nila ang Dios. Ang tao gali nga magsikway sa Dios, makabig nga mga antikristo. Padayono nakon pagbasa ang 22 nga nagasiling, ini amo ang antikristo. Siya nga nagasikway sang amay kag sang anak. Duha dire ang ginamitlang. Ginasikway nila ang amay sa langit, ang Dios sa langit, kag ginasikway manila ang bugtong nga anak sang Dios nga amo si Kristo nga nagkari sa duta, ginhalad niya yang kabuhi dito sa cross, kag ang tao nga hindi magkilala, ang mga tao nga nagsikway sa Dios nga amay kag sa Dios nga anak nga ginpadala sa amay sa duta, makabig siya nga anti-Kristo kung sa aton pa kaaway sang Dios. Ay katatlo dire nga makita naton, amo ini ang pulong. Ang makabig nga anti-Kristo amo ang mga tao nga wala nagakilala nga si Jesus nagpakatao. Okay. Amo ini ang pulong ginagamit sa English, incarnation. Ang wala nagakilala nga si Kristo nagpakatao, nagsulob sang lawas ang tao, kag nagkari sa kalibutan, ina nga mga tao makabig nga mga antikristo. Amo ini ang ginatudlo sang Bible sa aton, nga si Kristo nangin tao. Diyos siya nga nahimo nga tao. Nagpakatao siya. Amo ini ang ginsiling sa John chapter 1 verse 14, nga ang pulong nahimo nga tao, kung sa aton pa si Kristo, kag ginatawag nga pulong nahimo nga tao, kag nagpuyo sa tunga naton, kag nakita naton ang iyang himaya nga katulad sang himaya sang bugto nga anak sang Dios. So ang pulong nga amo si Kristo nagpakatao, nahimong tao. So kung kita hindi magpati sina, kag ginasikway naton ina nga kamatuoran nga amo ang ginatudlo sang Bible, kung hindi kita magpati nga si Kristo nagpakatao, makabig ina nga mga tao mga anti-Kristo, kay wala sila nagapati nga si Kristo nahimong tao, nga si Kristo nangin tao. Okay.
Ang ginasiling iya sang Bible, hindi na naton ina malubag kay ina iya kamatuoran. Kung naton pa na liwaton, kag butangan naton sang hindi insakto ti binutig na ina nga istorya. Ari ang binutig nga ginahimo sang mga katawhan sa kalibutan nga dapat naton bantayan. Ang Diyos may warning. Ang Diyos nagpaandam sa aton nga mag-andam kita sa mga tao nga ginatawag nga Antikristo kag mga piki nga propeta nga wala nagahambal sa insakto suno sa ginatudlo sang balaan nga kasulatan. Mga kautoran, sa pagkamatuod, bisan pa ang akon ginahambal, kag mabalaan ninyo nga hindi insakto, wala na align suno sa ginatudlo sang Bible, hindi kamo magpati sa akon, sunda kung ano ang ginatudlo sang Bible, hindi kung ano ang ginatudlo sang tao nga balingag. Ari, ang natabo, ginalubag ini sang tao nga mga kamatuoran. Ang kamatuoran iya, ginagasiling nga si Kristo nahimo nga tao, nagpaka-tao. Okay? May mga tao na iya subong nga nagatudlo nga ang tao mahimo na iya nga Diyos. Hindi baliskad ina. Ang Diyos nahimo nga tao, kag hindi nga ang tao mahimo nga Diyos. Kagamoy na nga mga bagay ang ginatudlo sang Genesis, sang si Satanas nagtintar sa aton una nga ginikanan. Kag makita naton ina sa Genesis chapter 3 verse 5. Kung may Bible kamo, tanawan ninyo sa Genesis 3 versikulo 5. Ini pulong ni Satanas sadtong gintintar niya ang aton una nga ginikanan. Ano ang ginhambal ni Satanas? Siling niya sa aton una ginikanan si Adan kag si Eva. Nya kaon kamo sa sinang bunga sang kahoy nga ginadili sang Dios nga ilang kaunon. Kay man ang sugo sang Dios sa aton una nga ginikanan amo ini. Siling sang Dios sa ila, pwede kamo makakaon sang bunga sang mga kahoy diri sa garden sang Eden. Hindi lamang inang bunga sang kahoy nga ara sa tunga, kay kun magkaon kamo sina, siling sang Dios, mapatay kamo. Nagsulod si Satanas, gintintar niya ang aton una nga ginikanan, kag ginsiling niya nga sige kaon kamo sina. Pero ang una naton nga ginikanan naghambal, hindi kami magkaon sang bunga sang kahoy nga ara sa tunga, kay nagsiling ang Dios nga kung magkaon kami, mapatay kami. Anong siling ni Satanas? Hindi kamo mapatay. Nagsiling ang Dios sina, kay man ang Dios hindi gusto nga matupungan siya, kabangdanan nga hindi niya kamo pagpakaonon. Kay kun magkaon kamo sina, siling ni Satanas, magtupong na kamo sa Dios kung sa aton pa mahimo man kamo nga Dios. Okay. Ang pagtulunan gali nga ang tao mahimo nga Dios, halin ina iya kay Satanas. Amo nang ginhambal ni Satanas kay Adan kag kay Eva, nga kon magkaon kamo sang bunga sang kahoy nga ginadili sang Dios, magtupong na kamo sa Dios kung sa aton pa mahimo man kamo nga Dios.
At hago naton ini sa siningation. Ang Bible iya nagatudlo sa aton nga ang Dios nahimo nga tao, amo na si Jesus Christ. Ang Dios nagpakatao, si Kristo nangin tao. Ang siling iya ni Satanas nga ang tao pwede nga mahimo nga Dios. Halin sang una top subong kag sa palaboton, hindi gidiya mahimo nga ang tao mangin Dios o kon ang tao mahimo nga Dios. Amo ina nga ginabaliskad ni Satanas, kag ang mga sumulunod ni Satanas nagatudlo man sa binutig nga nagasiling nga si Kristo wala nagpakatao o kon si Kristo wala nangin nahimo nga tao. Okay, si Kristo nagpakatao. Siya ginpadala sa iyang amay sa sining kalibutan, nagsulob siya sang unod sang tao, kagina nga lawas ginhalad niya dito sa cross sa Kalbaryo. Kay man ang Bible nagasiling nga kung wala sa pagpatulo sang dugo ni Kristo dito sa cross, wala sing kapatawaran sang aton mga sala. Kay ang dugo ni Kristo amo lamang ina ang paagi agud nga matinluan ang aton mga kasalanan. Ang hamili nga dugo ni Kristo amo nagatinlo sang tanan nga mga kasalanan sa mga tao sa kalibutan. Kabangdanan nga nagsulob siya sang lawas sang tao agud mahalad niya ina, kagagod nga magpatulo siya sang iya hamili nga dugo para sa aton tanan. Kay kun wala sang pagpatulo sang hamili nga dugo ni Kristo, wala sing kapatawaran sang aton mga sala. Without the shedding of the blood of Jesus Christ, there can be no remission of our sin. Dapat nga aton ini makuha gid sa siningation nga hindi kita magpati sang mga antikristo nga nagasiling nga si Kristo wala nagpakatao. Ang Bible ya nagahambal nga si Kristo nagpakatao, nangin tao, kaginhalad niya ang kabuhi para sa aton. Pero ang tao iya hindi mahimo nga Dios, pero ang Dios iya pwede nga mahimo nga tao. Kaban ang Dios gamhanan, mahimo niya ang tanan suno siyang gusto, kay man may gahom siya, kag wala sang imposible sa Dios. Ang Dios pwede iya makasulob sang lawas sang tao, pero kita iya nga mga tao balikon ginakon luwat. Halin subong tob sa palaboton, hindi iya matabo nga ang tao mahimo nga Dios. Pero ang Dios siya pwede tungod siyang gahom, pwede siya nga magpakatao. Amo ina ang kamatuoran nga ginabalik-balik naton agud nga hindi kita masapwan nga nagapati sa mga ginatudlo sa mga ginakabig nga mga antikristo. Magagwa ang mga antikristo kag mga piki nga mga propeta sa tion nga dali na lang magabalik si Kristo sa sininga kalibutan. Kag siling siyang Bible, iyara na sila, naguluwa na, tanda na ini, palatandaan na ini, sahi na ini, nga ang kalibutan, dali na lang matapos kay si Kristo magabalik liwat sa paghukom sa tanan nga mga katawhan sa kalibutan. Okay, may mga tao nga aton ginmit lang kay na, kagakon lang iniliwat nga suliton, nga nagsikway sa Dios,
Kagini nga mga tao nga nagsikway sa Dios, ginatawag sila nga mga antikristo. Kung ginsikway nimo si Kristo, katulad lang ginsikway man nimo ang amay. Kung ginsikway nimo ang amay sa langit, katulad man nga ginsikway man niya nimo ang iyang bugtong anak nga mo si Kristo, nga nagkari agud nga matigayon ang kaluwasan sang aton mga kalag. Okay, ang ikatatlo dire, ang ikaapat dire kag amo ini ang katapusan nga aton tanawon, amo ini. Ang Dios naghatag sa aton sang warning o kon paandam. Kay ini seryoso nga mga bagay. Makita naton sa 2 John verse 10 nga nagasiling ang Bible sa aton. Siling niya, hindi ninyo pag-welcomon, hindi ninyo pagbatonon sa inyong mga balay ang mga antikristo, kung sa aton pa ang nagapakig-away sa Dios paagi sa pagtudlo sang hindi insakto nga pagtulunan. Hindi ninyo pag-welcomon sa inyong balay, hindi ninyo pagbatonon, kay delikado ini. Kay ini nga mga tao nga pamatok sa ginatudlo sang Dios, katulad lang nga ginapakaon nila ikaw sang hilo nga makapatay sang imo kalag, paagi sa ilang pagpanudlo sang binutig. Ano gani yang ginatudlo sang Dios sa aton? Ang ginatudlo sang Dios sa aton amo ini nga si Kristo Mesiyas, kung sa aton pa manuluwas, si Kristo bugto nga anak sang Dios, si Kristo nagpakatao, kag kon ikaw kag ako magtuo kag magbaton sina nga Kristo, makaangkon ikaw sang kaluwasan sang imo kalag. Pero kon ang tao magtudlo sa imo nga si Kristo hindi manuluwas, tao lang siya nga pariya sa aton, kag si Kristo tungod kay tao siya, may sala man siya, kag si Kristo ginatudlo niya nga hindi amo ang bugto nga dalan pakadto sa langit, kag ginakabig siya sang Bible nga antikristo, kay ginakapakig-away siya sa ginatudlo ni Kristo nga nasulat sa Bible. Ang siling sang Bible sa aton, ina nga mga tao, hindi pagbatona, pag-welcome sa inyong balay, kay katulad lang ina nga ginapakaon nila kamo sang hilo sang inyong kalag, paagi sa pagtudlo sang hindi insakto. Agod nga hindi ikaw magtalang, kay man may warning ang Dios nga hindi naton inapagbatonon nga sahi sa mga tao. Kagagod nga hindi kita magtalang, kita mismo magatuon kag magapamalandong sang pulong sang Dios nga amo ang Bible. Agod nga kon mayara nga mga tao nga magtudlo sa aton sang hindi insakto, then mabal-an naton kag ina nga mga tao hindi naton pag-welcomon kag pagpasudlon sa aton nga panimalay. Wala ko nagsugo, ang Dios amo naghambal sina, kag imo ina makita sa 2 John verse 10 nga nagasiling siya nga ina nga mga tao hindi dapat
batonon naton sa aton nga panimalay agod nga magtudlo sa mga pagtulon-an nga binutig nga ginakabig sa Dios nga mga antikristo nga ginakabig sa mga sang Dios nga piki nga mga propeta nga nagalagaw-lagaw na kag yari na subong sa aton kalibutan kag nagsiling ang Ginoo nga amo ana ini ang tanda nga siya dali na lang magabalik sa sini nga kalibutan sa pagkuha sang iya mga kanakan. So kabay nga sa sinigid nga tion sa aton pagpamalandong, ang labing importante nga aton buhaton, hindi naton pagpamatukan, pagsubolon ang pulong sa Ginoo. Agod nga hindi kita makabig nga mga antikristo o kung kaaway sang Dios. Ang labing maayo nga aton buhaton amo ini nga magpaubos kita sang aton kagalingon, hinulsulan naton ang aton mga sala, tuohan kag batonon naton si Kristo sulod sa aton mga kabuhi, kag alagaron naton siya tubtob siyang pagbalik liwat sa sini nga kalibutan. Mga kautoran, madamo gid nga salamat kag kabay nga ang Dios magpakamaayo gid sa aton tanan.